Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alauna ko. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Siyempre, welcome naman sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Miyerkules nga adlaw. Disyembre 9 tuig 2020. Sa kutob sang malabutan sang itong pagpangalagad sa sininga hapon. Kumusta lang? Magluwas diri sa Dakbanwas sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental kag sa mga kaiping naton nga kaprobinsyahanan kag kaislahanan. Ang mayong hapon lang dira sa inyo, kamusta ang inyo panahon dira? Kamusta man nakapaniyaga na bala kamo nagapaulo pahunay-hunay na dira? Danay kita ni Tita Wilma sa karon nga adlaw. Siyempre sa ito naman Christmas countdown. Jutay na lang nabili no. 16 days before Christmas Day and 23 days before New Year's Day. Pero sa gihapon kita nagapabilin nga mapag-on, mabakod. Kag padayon man sa aton sini mga pagatubang sa mga pagtilaw sa aton adlaw-adlaw nga tanan. Go lang kita. Bato-bato lang kay ti. Diin gina bala mapadulong ang tanan, malampuwasan ginaton. Dugang lang gid nga pagpasensya, dugang lang gid nga pagpaumod, kag kinahanglan sunod lamang kita sa mga health protocols nga dapat naton himuon. Ilabi na sa pagselebrar sa Pasko kag bagong tuig, bo kadamo sa mga ginadumili. Kadamo sa mga ginadumili, amat-amat naman nga wala nagasunod ang iban baw mga anak. Ang aton kaluwasan nakadepende man sa aton hinimuan. Depende man ina sa inyo. Pero sige lang, Tita Wilma. Ang aton lang pagpahinumdum sa ilatag sa kahapon. Hindi gid ko matakan ha. Sa kada pagbukas ng aton pagpangalagad sa inyo Lunes tubtob Sabado, hindi gid ako magkataka sa pagpahinumdum sa inyo sa mga dapat naton himuon. Nga kinahanglan ang aton face mask ara gid sa aton sininawong kung kita magwa sa aton puluyan, face shield, kag ang pag-obserbar iya sang physical or social distancing, kag ang frequent hand washing, ang pagpanghugas gid permis ang aton mga kamot. Pwede paligo always. Di ba tawe na? Kung may kadtuan ka mo ka nakadtuan nyo dudamo to pagpauli kinanglan diretso sa banyo. Paligo sa gilay mo. Kay nga hindi lang yang kaugalingon ang imo ginabutang sa luwas nga sitwasyon, kundi pati man ang imo pamilya. Alauna 42 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon siguro anay naton Tito Wilma ang aton siniya dalagan sang panahon. Update na iton sa panahon, halin sa aton sa Weather Bureau ang pag-asa magalumon nga kalangitan ang eksperyensyahan nga may mga pag-ulan naman sa dako nga bahin sa aton pungsod sa gihapon inatungod sa easterlies kag amihan. Kag sa weather forecast sang pag-asa karon nga adlaw Disyembre 9, ang bugos nga Bicol region kag Eastern Visayas lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagpanag-uob ang ila sini gina-eksperyensya ina tungod man sa easterlies. Mabatyagan man nila ang kapaang sa aton sa ni panahon. Ang bugos nga Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, kalakip naman ang Kalayaan Group of Islands. Mangin magalumon, araman, pagulugalom, tubtob magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan, ina tungod sa localized thunderstorms. Ang dapya naman sang hangin, maghanay tubtob sa kasarangan.
halin sa nasidlangan, panakatunda na sidlangan, mabatsyagan gidi na sa bugos nga Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, kalakip ng Calayan Islands, kag ang baybayon, mangin, makhanay man, tubtob, kasarangan ang pagdapyas ng mga balon. Temperatura nga ito naman mabatsyagan, karon nga adlaw, humalin kainas ang kagahon from 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw, nagsilak kaina na alas 6:10 sang aga. Naburawan man sa kagula makapakita. Kaya mo ginman malawig-lawig ang kadulom mo sa kasandag subong iya nga panahon. Kag temprano man siya nga magatunod kanon alas 5:27 sa hapon. Tina nga aton sini inangaton sini update sa dalagan sa aton panahon sa sini iya nga hapon. Oho, tawe sa ato naman mga updates sa COVID-19. Pasalamat ang mga bakulod nun. Isa ang nagdugang sa record nga nagpositibo sa update na ha. Nga sa karon may kabugusan nga 5,477 ka mga kaso. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, pasalamat man. Kay gaan naganay-kanay man, 17 na lang ang bag-o nga nagdugang sa recorded nga mga kaso sa coronavirus. Naglabot na sa 6,137 ka mga kaso. Kag sa Western Visayas, sa ito naman na rehiyon iya sa Kabugusan, nagkalain-lain ina nga mga lugar sakop sa Western Visayas, ang bag-o sa Kabugusan 49, kag ang suma total 20,380 ka mga kaso amo inang na-record. Pero sa 20,380 ang aktibo na lang sa coronavirus amo ang 1,812. Ang mga naka-recover kahapon 50, kag sa Kabugusan ang mga naka-recover kung mga nag-alalayo naglabot naman sa 17,979. Kag sa Bugos naman nga kalibutan, Tita Wilma, naglabot na ang kaso sa COVID-19 sa 68,561,846. Amo na ang aton sa ni update para sa COVID-19 karon nga adlaw. Sa pilaman ka mga balita nga aton madulong sa inyo sa sininga hapon. Inikiti ara niya subong mo bisan ano pa nga hambal nga likawan ang mass gatherings, likawan ang mga party-party pagtipon-tipon sa karon nga panahon sang Pasko kag bag-ong tuig di gina malikawan niya. Kunara kamo sa balay hindi man malikawan nga magkaraoke kamo dira, di ba? Ang hambal sang aton ahensya sa ikayong lawas ng Department of Health nagapanawagan sila subong sa bug-os gid nga Pilipinhon. Likawan anay ang karaoke or videoke party para malikawan man ang paglaptas ng COVID-19 sa pagsulod sang 2021 or 2021. Akang hambal diri, ginexplikar ni mo ni Health Secretary Francisco Duque, siling niya, kung nagahambal kita, may ara kita sang mainit o kung mapagwa ng respiratory droplets. Di ba? Gamiyara, pro, di ba? Masiling ka kasi maghambal ka nga may nagagwa nga may nagaulan ang imo ba ako naghambal ka, di ba? So, it's droplets. Hindi na malikawan hambal ni Duque. Hinya, mas madamo mas madamo kon nagakanta. No? Damo pagid. Nagadamo ang pagwa sang droplets kon nagakanta o kon nagasinggit. Ikaw, let's say, magbirit ka da. Amo na nga gina-recommend nila, likawan anay ang pag-karaoke. Kaya hambal ni Duque niya, according kuno sa recent study nga ginpagwa sa Aerosol Science and Technology Journal, loud singing increases viral particles spread by
448% na ang pagkanta na ang matunog nga pagkanta na masiling iyang mas pa nga dasig sa lapta sa mga particles by 448% kumparar sa normal na ito nga paghambal. Na hambal pagid ni Duque, siling niya mas mangin makahulugan ang pagsilibrar sang Paskwa kung ihatag naton ang aton sinipanahon upod ang aton pamilya kag mamati na lang kita sang mga Christmas songs. Amo ginahiyambal, mamati na lang kita sang Christmas songs sa radyo kag sa iban pa nga online music platforms imbis nga magkinantahanay sa video kay. Di kung magpamilya, man lang kamo mga silim, mga pulo, kamo kabilog, hindi gina pwede. Pwede man kamo gyapon makakanta nga naka-face mask, di ba? Galing kay ti. Hindi man ako no 100%, kin mo hindi malikawan nga makagwang imo nga laway, maasika ng iban. So nagapanawagan man si Duque sa tanan nga mga alkalde nga istriktuhon ang pagpatuman sa minimum public health standards sa ila sini mga lokalidad, parehas ang pagpasuksok sang face mask kag face shield. Regular iya nga paghugas sang kamot kag pag-obserbar sang isa ka metro nga distansya sa tagsa para malikawan ang paglatnanay sang COVID-19. Muning iban subong nga ba excited na ambot lamang. Amo na ako hindi gigita maglikaw. Amo na pasiling naton bag-uhon ta by 2021 nga maka-relax naman kita, no? Ara gihapon Tito Wilma. Di bisan si Presidente Duterte ho, nagapangabay gid siya sa aton tanan. Likawan gid siya ang sinadya sa karon nga Pasko para hindi suno sa man magsaka ang COVID-19. Nya kadamo sa mga party nga almost sa mga edad na mga tigulang kag sa mga kabataan na kag ti lang taon naton siling niya sa mga may edad na mas sa mga nagliligad ninyo nga tuig kada tuig man may mga Christmas party ti kinanglan subong be kind enough siling niya para nga malikawan anay naton ang paglapta kag pagsaka sang kaso sang coronavirus. Sinaga-say sorry man ang presidente tungod ti madamo tayo sang naandan mo nga ginahimo sa panahon sang Paskwa nga igadumili sa karon nga pagsilibra naton sang Paskwa. Ang punto dira sang presidente nga karon nga Paskwa gid lang makaangkon sang pagbag-o siling niya sa selebrasyon para sa aton ikaayong lawas tanan-tanan. Siling niya para sa mga pumuluyo na sa mga Filipino nga natawo iya 1940s siling niya nga pareho niya damo na nga mga Christmas party kag mga blowouts ang inyo na eksperyensyahan kag subong lang gid nga Paskwa magapasilabot sa inyo ang gobyerno na. Pero abi ninyo sa gihapon ang presidente way gid ginakalimpatan kay nga ginapasalamatan gid ni Duterte ang mga workers na ang mga nagapakig-away suno sa iya sa coronavirus. Ilabi na aton mga front kag backliners. Ang mga doctors, mga nurses nga padayon nga nagaatubang iya kag nagaaway sa COVID-19 kag sa mga naapektuhan o kung nagaanto sa karon sang coronavirus. Alauna 54 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, aton dira mga late tuners sa liwat mayong hapon sa mga nagaupo dira sa aton sa ilang mga radio. So, danay kita sa 684 kilohertz ang inyo mga lilisuan. Kag sa mga nagaupo man sa aton sa FB Live, mayong hapon dira liwat sa inyo. So, sa inyo man dira nga mga greetings and comments karon sa basahon man naton nga sulat, pwede lang ninyo dira mo type kag i-send, no? Kay basahon lang naton ina sa kutob man sang aton masarangan sa sininga hapon. Aton man ma-share sa inyo sa sininga hapon. For your information, FYI, makakita naman kita Christmas stars. San una titawe? Makitaan ayhan ina naton sang mga kabataan. May term na sa unang mga tigulang mo, no? Sa let's say kung mga Disyembre nga may magwa nga star,
Nalipat ko, dumdumon ko na karon. Mga sa aton sa ni FYI. Okay? Kaya ang inyo man tag sa ka-zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope. Pero relax lang ha. Dire lang ka mo si Tita Wilma. Magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health. Ayong hapon lang dira kay Alex Fuentes. Alex Fuentes niya, I'm listening, I'm watching, Tito We. Mayong hapon lang dira sa imo. Kay RR Muntuarihinio. Mayong hapon. Salamat gid. Mensahe niya, sa pagsugod sang kahaponanon, sa pagsugod sa kahaponanon nga iniindi kompleto kung si Nanay ko Wilma wala sa ere. Iloy nga lang dumon kagiligog maon. May mabugnaw nga tingog nga may dalas ang paglaom sa programa. Nga napunan, din ko na to. Yes. Nga napunan sang kadalagaan. Nanay ko Wilma, salamat sa pagpukaw sa akon makatuluyo siguro nga kahaponanon, no? Makakita ay nagkikita hindi magdugay kag ina nga adlaw isa sa indi nga ikaw akon malimtan. I love you, Nanay Wilma, iloy ko sa kahanginan. Okay, RR. Salamat gid kang mayong hapon dira sa imo. Opod sa liwat sa mainit mga programa sa kahanginan, Alex Montesa, salamat. Kay Rayan De Palubos, salamat man kag mayong hapon. Yes, Merry Christmas. From Barangay Abuanan, Fox, happy programming. From Ronquillo Simeon, salamat man. Tita, shout out sa family Blanche, halin kay Rayan De Palubos. Naka-tune in na kami di upod sa akon mga co-workers from Asian Eye Institute team. Nunoy Elmar, salamat kag mayong hapon. Mayong hapon da sa Asian Eye Institute team. Salamat gid sa pag-upod kay Tito Wilma. Watching you live, shout out lang sa mga friends ko diri sa housing, Victorias, si Rona Hichanova, Marites Hichanova, Joy, Tita Muning Branya, Jean, Mary Jean. Thanks gid Tito Wilma. More blessings to you. Thank you gid Janice Arcipuades. Stay safe and take care always. Good afternoon, Ma'am Wilma. God bless you from Ma'am Elizabeth Malacca Gamala. Thank you, Ma'am. Salamat, gid. Good PM. Please greet our baby girl, Jessie Marie Aniva, on her 13th birthday today. Thanks, gid. Oh, happy 13th birthday, Jessie Marie Haniva. Okay, halin kay Tita Marchie. Hanati nga, lagi ko nabalas ang una sa radyo, say mamaylan mo kung nga gina-estorya mo imo self, nagahambal ka, di bala, Tita We. Abi ko may upod kapagid, nga si Tita We. IORR. Christ Kadi Paul Javier Tanatan, good afternoon, Merry Christmas. Watching from San Enrique, stay safe, all of us, God bless us all. Okay. Pamati kami di sa East Homes 3, Barangay Estefania, samtang kapaminta kami di, ni Vic Moore Gonzaga. Salamat sa imo, Bambi Serrano Defensor. Maria Eden Mondido Piorque. Please greet our Papa
Yong, yes, greet our Papa Yong a happy birthday. Papa Yong, happy birthday. Jeanette Aguilion Latsika. Tita Wepa, greet naman po sa aking tita. Happy 82nd birthday, Nanay Punyang. Sa Barangay Sagang, La Castellana na. Gapamati na subong sa imo, Tita We. Salamat, Ged. Watching from Manila. Jeanette Aguilion Latsika, salamat, Ged. Okay, dira lang anay, padayunon ko lang nakar na nga itong sini greetings. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta. Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon si Tita Wilma kag sa siningabahin, magabasa kita sang aton sini sulat mensahe nga halin sa aton Facebook account. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo,
kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ila. okay, ang aton sini tagpadala sang aton pagabasahon sa karon nga mensahe halin sa aton messenger. Ligaya lalaki ini nga nagaproblema sang iya sini amay kay gusto yaman tani atensyon sang amay pero wala siya ginakilala syempre no hibaluon nato ng kaundan sang mensahe sang nagapatawag kay Anthony. Ang iya mensahe nagasiling, Dear Tita Wilma, hi lang sa imo ta. Tawgagali ako kay Anthony. Ako may istorya kag problema man nga gusto ko i-share kag pangayuan sang imo advice. Tita, nagdako ako nga wala ko nakilala ang tatay ko. Nagbulagay ang akon mga ginikanan, sang ako ginapanamkon pa lang sang akon iloy ang hambal sang akon lola. Makahuluya man tita, pero tuod man, mahilig sa gimik si mama ko. Samtang, ang akon amay, subsob naman sa iya obra. Ang mama ko pala barkada, baliskad ang sitwasyon. Masami na balaan ko, lalaki ang nagamaoy. Pero sa akong sitwasyon, Tita Wilma, ang nanay ko, amo naman, ang irresponsable. Nagdako ako sa puder sang akon lola kag lolo, tungod, nag-abroad ang mama ko. Gani ginbulagan man siya sang akon amay, nga nagaduda nga ako, bata ni mama sa iban nga lalaki. Pero ang hambal sang mga lolo kag lola ko, pareho gid ang itsura namon sang akon amay. Kag indi pwede nga baliwalaon niya ako. Sa subong Tita Wilma, bisan kasado ang akon mga ginikanan. Ang balita ko, may babay man nga ginaupod ang akon amay. Na-friend ko sa Facebook ang lola ko sa tatay ko. Kagbisan siya nagasiling nga pareho gid kami itsura sang akon amay. Pero tita, sang gin-try ko nga mangin friend ang tatay ko sa FB, wala niya ako gin-accept. Gin-delete niya ang akon friend request. Subong, teenager na ako, malapit na nga mag-college. Kag isa lang gid Tita Wilma ang wish ko. Kilalahon ako sang akon amay. Ginaproblema ko man ina. Ano ba lang dapat ko himuon? Ina, ang sitwasyon sang isa ka bata nga nagahandom sang pagpalangga, nagahandom sang atensyon sang iya amay. Dugang pagid ngang iluya man lang kuntani, apang ang iluy niya wala diri, at tuman sa iban nga pungsod kay nagtrabaho. Kung padalman mo ina, Tuto Anthony, una-una nagsatanan sa imo salamat kag mayong hapon. Kung nara man si Lola nagapamati, salamat man kag mayong hapon man sa imo dira Lola kag Lolo ni Anthony. Mahambal naton sa sitwasyon mo. Kabudlay,
wala nasang may naga pabatyag sa imo sang pagpalangga sang isa ka iloy, pati pa ang amay, tapos ginabaliwala ka pa, sakit na. Pero abi mo sa piyak nga bahan ginadayaw ko ikaw. Kay kung iban ikaw nga klase sang bata, nagarebelde na ina. Kung ano nang ginahimo sa ila kaugalingon. Pero wala na. Ikaw nagahandom sa gihapon. Nga mangin maayo kag kilala kung ikaw sang imo amay sa ulihay. Sa ulihay. Nabatsaga naton ang balatsagon mo nga nagalong ikaw or nagapangita ikaw sang pagpalangga, pagatipan, atensyon, inoras halin sa ginikanan. Pero ang nagapuno sina ang lola kag lolo. Lola kag lolo saludo gids si Tita We sa inyo. Wala ninyo ginpabayaan ang inyong mga apo. Dire naton mapamatudan nga amo na iya magpalangga ang mga lola kag lolo sa ilang mga apo, di ba? Sobra pa sa ilang mga kabataan. Hindi tuod din mo na. Ha? Katuan na ito ng problema mo nilang Tuto Anthony. Kay ti ikaw yaara gidya sa lamharon mo nga pang-idaron. No? Sa lamharon mo nga pang-idaron, ara ang handom nga gusto mo kilalahon ikaw sang imo sini amay. Sakit ba tiyagon nga nag-friend request ikaw, wala ya gin-accept, okay lang tani kung pabayaan niya da, pero gin-delete ya pa, na? So, intindihan na tonto. Pero hindi maglain ang buot mo. Go ka lang ya. Kinanglan mangin optimistic lang kita sa aton pananawan sa kabuhi naton diri sa kalibutan. Hindi ka magdula sang paglaon. Din gid bala makadto ang tanan man sa ulihi man, di ba? Dumdumon lang naton ang Dios maalam. Kahibalo siya kung anong dapat himuon para sa aton. Suno man sa aton ginapangamuyo kag ginapangayo sa iya. Basta ara lang ikaw nagahakos sa iya. Sa imo ginapangayo nga opinion kay Tito Wilma kung anong dapat mo himuon, isa na lang kung nalantaw na to na ara tagatubang bisa online, ara kita sa computer, isa na lang ka link, may ara ka pa isa ka link na nga mapangayuan sang bulig. Sino? Ha? Ang nanay sang imo tatay na si lola mo bala na nga suno sa imo sulat si lola mo sa tatay mo kay gatipan sa imo lola kag lolo mo sa mother side mo, di ba? O ara ka sa ila puder. Hindi bala nangin friend ka mo ni lola mo sa father side mo? Na, bisan ano pa nga deny sang amay mo, kay mismo ang lola mo nga iya iloy, nagahambal, nga pareho gid kamo itsura sang imo amay. Kung ang mga olds na pa siguro maghambal, wala gid kamo kinalis sang imo amay. Pareho gid kamo. Na? Kay hindi bala friend kamo ni lola sa FB? Yes. Total, conforme siya. Kag siya mismo ang naghambal, nga pareho kamo itsura ni tatay mo. Abe, hambalon joke ba, lahugi ba si lola mo nga, tila ko hindi gin man siya magpati, bisan ipa-DNA test siya ko, daw mo na bala, pero ti, kamalmahal sinaya to, na, malmahal na, ti kung may kwarta, ti okay, pero ti kung wala, mangita iyalain nga paagi Kay kung sa bagay para ma-convince mo nga kadugo kaniya mo man lang nasubong mo ba kasami pa DNA pa DNA dayon para mabalaan kung kadugo kaniya or hindi. Ari lang ho padayon na lang nga mangin maayo ang relasyon mo kay lola mo sa tatay mo, na? Padayon na lang nga mangin malapit ka sa iya kaysa sige-sige ninyo nga komunikasyon or communication. Mabatyagan na sang lola mo nga importante ka sa iya. Biskan ano pa na tinguhaan mo gin nga mangin malapit ka sa balatyago ni lola mo. Na, kay nga nagapati si Tita Wilma nga bisan paano. Kung kadugo mo manalaytay ginaiya. Di ba? Nang natawag bala nila nga lukso ng dugo or instinct man pagid sa mabatyagan mo yan mo mabalaan mo ya kung kadugo mo siya or hindi sa sige-sige. Kaya may araw kong kaisa gani nga, ay, oo, hindi ko na naman kaya masakit naman ang buot ng hindi bala?
Kay Ari Pagid, ang lola mo, kon siya nagapati nga apo kaniya tungod kaanggid ka sa itsura sang amay mo, hindi ka man niya mabaliwala nga iya apo. Pero to, amo lang ning mahambal ni Tita Wilma, hagay gid ka na abi total, nagabakas ka man sa imong pagtuon, kaliti ang tiyempo. Kag ibutang mo sa pensan mo, hindi ka man pagkilalahon ni tatay mo, tungod nagaduda siya kay nanay mo, nga hindi ka niya tunay nga bata, hindi ka niya matutuod nga bata. Pabayi siya, kundi ka mabaton. Paninguha ka, tapusa ang pag-eskwela mo, samtang may ara pa. Kung ginagastuhan ka pa sang imo iloy, tinguhai nga makatapos ikaw. Na, kay kung makita niya ikaw, nga successful ikaw sa ulihi, for sure, ha? Sigurado na iya. Kilalahon kagit sang amay mo. Teka, balo naman kita na ngadaan. Ara lang na iya to, Pero, ang mahambal na pagina ni Tita Wilma, kung kabalo ka, magpangita sa paagi, kag kung gusto mo, nakita, tamo kay nabatsaganta kung do anugid, ikaw ka porsigido, na makapalapit sa amay mo, kuan mo kahidlaw bala sa pagpalangga sang ginikanan sa bata. Anthony, upod ka kay lola, kag kay lolo mo sa pagpangamuyo. I-open ina kay lola, kag kay lolo mo sa side ni mama mo. Para nga, mabatian mo man halin sa ila opinyon na tungod sa imong sitwasyon. Magpangamuyo upod man sa ila, kag pangabay kay lola mo nga giyahan man ikaw. Magpangamuyo nga giyahan pagid ikaw sang mahal nga Dios, nga siya ang magtudlo sang paagi para makapalapit ikaw sa imo amay. Madugay man, hindi man subong, malawig pa man ang panahon, pero sige-sige lang samtang ikaw nagatutuman sa imo pagtuon, kag nagatutom ikaw sa paningwa nga maangkon ang kadalagan para man sa imo mga handom sa kabuhi. Amo na itong himua, ha? Kag never ka lang nga dumot sa iya or hindi mo pagpahinugutan nga magtubo ang kalain sang buot or kaakig sa dughan mo. Ang pagpaubos, ang pagpahanunod, kag pagpalawig sang pasensya sa ngalan sang paghigugma kag papalangga para sa imo amay, amo inang himuon mo. Kay diin gina makadto sa ulihi, makilala ka gid niya kag makilala mo siya, kag mahakos mo siya sang hugot, kabay pa. Let's pray for that. Okay? Ina lang siguro ang matugda ni Tito Wilma sa imo, Anthony. So, salamat gid kag sa mga palangga naton nga mga tagpalamati sa inyo mandira, sa mga nakapadala mandira sa ilang mga mensahe, ara na napasunod lang ni Tito We, na mabasahan gid na. Pwede man iba naton pagid nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa sininga hapon, pwede man ninyo mapadala ang inyong mga istorya para maging madasig hindi na kamo mabudlayan. Let's say kung may Facebook account kamo, search nyo lang ang personal account ni Tito Wilma Antupina Sugaton, daso i-private message nyo lang, may ara na da mo, di ba? Message, type nyo da, masend, mabasa na yan ni Tito Wilma in private man, pagi sa messenger. Ako lang na, hinago nyo lang ang inyong ngalan. Kaya hindi ko man napagbasahon, basta may pahinugot man ninyo. Okay? 2:18 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, sa atong diraan ng mga kauturan nga, nagareklamo nga nagasakit ang ilalikod, pagkato sa ilahawa, kag sa ilabalikawang tungod sa katugnaw sa karon, arang nahambal
si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Andro Mangkilan Villarosa, greet ko lang sila na, yes, Nening Malu, yes, thank you, Gid, sa flowers, paamo ka na bala. Thank you, good afternoon lang dira sa inyo, kag salamat, Gid. Tita, good PM, please greet happy 3rd birthday kay Bunny Yuki, thanks, Gid, sa inyo, baby dira. Hello, happy birthday, Bunny Yuki. Halin kay mami mo, Rona Rihida Trava. Tita Wilma, palihog lang tamyo sa mga nagapamati sa Barangay La Granjala, Carlota City, especially sa Maliksi family. Thank you, Gid. Kag sa family Arante, dira mayong hapon. Good afternoon, Tita Wilma, watching live kay day off ko. Please shout out sa family Dinoy and Suspinye family dira sa Murcia. And please greet happy birthday sa akong tiya, Melly Ornopia Lesita dira sa Old Sagay. Thank you, gid tita, God bless. Yes, Inday Mone Dinoy, salamat man kag mayong hapon sa imo. Action, Tito We, good PM, please greet sa akong friend si Henny Abselica. Dumudamo sa ila ba sa birthday subong ba? Happy birthday kay Henny Abselica. Birthday niya subong adlaw. Salamat, gid Tito We. Keep safe, gid, and God bless you always. Speaking of birthdays, birthday man subong ni Sainet mo. Sainet Robles Maghari. Happy birthday sa imo. Halin man diri sa amon. Good afternoon to why kami signal, hindi ka play ang video. O di sa radyo na lang Inday Lani Heromiano. Na? Text ka da, mabasahan din ni Tito We sa live naton. Dira sa mahibuan ka tapas kapis. Yes, good afternoon lang dira sa kay Inday Lani Heromiano kag sa Bugos man nga pamilya. Palihog man greet kay Ma'am Malu and Sir Larry Fuentes of Bacolod City. Nora Fe de la Torre Malikse. Ginatamyaw sa Nining Malu kag Tuto Larry. Halina kay Nora Fe de la Torre Malikse. Greet lang tawe sang isa ka maayong hapon. Baw. O sa ila nga duha. Liling Enrile. Hello, Inday Wilma. Good afternoon. Action Wilma, mayong hapon lihog greet sa mga pumuluyo sa Hacienda Katumbal, Barangay San Jose. Ibi Magalones, salamat gid. Carl Kenneth Caniete. Dira man sa Mina Sipalay or San Jose Sipalay. Dira kay MG, kag kay Tabing. Mayong hapon lang dira kay Mama. Mayong hapon, salamat gid sa inyo, na. Ara naman nagsulod naman ang atong sinima ni trading. Okay lang, halong-halong lang kamuda, Eddie Leos, good afternoon. Tita Wilma, ga-monitor kami ni Nanay Isabel Subong. Thank you, Tita Wilma. Okay, no probs. Okay? Antonio Talaban Oriol, good afternoon. Watching from Bacoor, Cavite. Salamat man sa inyo. Kag, okay. Mike Ramas IV, pa-shout out, mga naminaw diri sa Agbulod, mga Gabas Boys, salamat gid. Okay, relax lang da, balikan ko naman na dugay-dugay, ha?
ang ato na dira mga kauturan nga nagakinanglan sa mga preska ka mga matahom nga bulak ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center dira sa Ferrero Street na hamtang ang Jenny and Christine flower stand or Jenny Dossi flower stand, pero pwede ka mo makakontakt paagi sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para sa kinanglano ninyo nga mga preska nga mga bulak dala arrangement, pwede nyo ginadabala ma-package, tawagan nyo lang dira si Maymay or si Tintin. Kay sila na nagbahala para sa inyo. Okay? Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay ha sa mga may valid entry diri para sa iton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Province-wide. Prepara nyo rin inyong mga cellphone, patunugan nyo da para nga mabatian nyo ang pag-ring karon kay mabalaan tagid na kung sino ang iton mangin-winner iya karon nga hapon sang 500 pesos nga cash. Okay, samtang nagahambal di si Tita Wilma, nagaukay man ko sang aton diri nga crystal ball. Pero sa mga aton kauturan dira nga nagapangita sang mabaskog kag ay mabunot kita sang aton sini winner tawganta. Stand by. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati san maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sinuayhan, madayal na da kami kay nagbunot na si Tito We. Kung sino ka man preparar ikaw. Ang hambal ganin Endeavor G. Olpinda, yes, Tito We, sakto, gina ba lang maninguha lang gid siya kaysa ulihin. Kung makatapos siya, mapalapit gina sa iyang iya amay, pray mo lang siya. O, diba, Tito We? Yes, Endeavor G. Ara na, garing nang ilang mga cellphone. Sabat ka mo, kung sino man ikaw, tagadiin ini siya. Ha? Uy! Ari sa Bacolod, nakauy man ko pagbasa ko. Uy, daw lugar maninamunin. Ni Action Henry man. Samtang inyo siniselfone. Try your call later. Oh, hala. Kaisa pa. Ha? Try naton liwat, kaisa pa ged. Aha. Hello, Indegina Rival Pilayo. Good afternoon. Monitor lang ko di sa Piazza Restaurant sa La Carlota City. Thank you, ta. Okay. Ara, nag-ring. Pamati, kung nag-ring ang inyong cellphone, nga nag-upod ka mo kay Tita Wilma karon nga hapon sabta ninyo. Para nga, hello? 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 Hello, Mayong hapon. mayong hapon. Sino ni palihog? Si Picto. Si Picto. Si Antonio Picto Jr.? Yes. Yes, mayong hapon. Si Mayong Tita hapon, Wilma ma'am. ni sa Action Radio. Diin ka. Yes, Taga-diin ma'am. ka? Ari ko di ma'am sa Balayo. O, ara ka sa balay. Ganda. Din ka pamati nga radyo? Subong ko. Di ko ka pamati man sa action radio pisa. Di kani kuno tempo eh. Okay. Oo. Sino ginapamatian mo? Ah, Sino mga tingog nga mabatian mo? Si ano na ano? Si Tisin Oko, kilala mo ko? Hala, isa, dua, tatlo, kagikaroon. Ali ha? Antonio Pecto Jr., abi mo nakibot ko, pagbunot ko, nga nag-ring?
Isa lang Ay, ta ka lugar. Isa Ay, lang sus. kita ka lugar. But anyway, okay lang na siya. Since nambal mo nga sa Action Radio sa Action Radio ka nagapamati, sino mga Oo. announcer mabatian mo programa, Bi? Kalabanan ko gumamong ganakuan ko sa AM bala, AM. Oh. Sa mga Janet. Kano ka pamati ka sa Action Radio? Okay Oo, na. Janet Tango. Okay na, Antonio? Pamati kay Tita Wilma? Ha? Oo. Ikaw ang aton ikaw ang aton winner sang 500 pesos nga cash, okay? Congratulations. Hulaton mo lang ang i-send sa imo sang remittance center nga reference number, ha? Kag ang tawag man sa amon sa ni admin staff kung sino ang sender, ha? Congratulations, Oo. Antonio. Oo, mama, damo ka. Salamat. Okay, salamat, Gil. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Okay, so again, ang itong sa ni winner, si Antonio Pecto Jr., 47 anyos, sang Bata Subdivision, Bacolod City. Congratulations sa imo, sir. Okay? So, padayon man si Tita Wilma. Ari na ta sa FYI ta for your information. Sa atong sini mga palangga man nga mga tagpalamati, ang ginatawag na balang ano gani, Tita Wilma, ang ginatawag na nga Christmas star. Ari na ta sa Christmas star, nakakuha na sa akong atensyon. Inang Christmas star nga ina, talagsa talang na makita mo sa kalangitan, sa kalangitan. Na? Pero ari ho, kung may teleskopyo ka mo or telescope, no, kung may ara ka mo na ipreparar niyo ang inyong mga telescope tungod sining makabig na ton pinasahi nga kahigayunan nga aton masaksihan sa kalangitan umpisa sa December 21 ang Christmas star nga ginatawag. Ano na gani ang term sa mga katigulangan ta sa una makita sa kalangitan na hindi ko madumduman gida kay ini ko pa napanumdum may ara na sila termo nga bugtaw ka mo mga alas 12:30 or alauna, alas 2, makita nyo na siya sa kalangitan. Amo na siya ang Christmas star. Kaya abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati, suno sa aton mga meteorologist. Kaisa lang ina matabo sa sulod sang 800 years nga makit-an naton ang pag-ingat-ingat sa Christmas star sa kahawaan. Kag ina nagakatabo lang kon maglinyada bara o mag-line up ang duha ka mga dalagko kag higanti nga mga planets. Ano ina, no? Ang Jupiter kag Saturn. Na kon maglinya na ganing Jupiter kag Saturn, halin sa kalibutan na dira na naton makita ang Christmas star. Pwede naton makita ang Christmas star sa tion nga magtunod ang adlaw sunset ba na makita nato ng Christmas star kung wala na ang adlaw na san-o umpisa December 21 umpisa December 21 ina pila ka adlaw antes ang selebrasyon man sang pagkatao ni Jesus. See? Mga masiling sila coincidence pero ti kanami bala para sa aton, no? Suno sa mga experts makabulig ang mga telescopes or mga teleskopyo kag mga kaangay nga mga kagamitan para nga mas mangin klaro sa aton panulukan ining pinasahi nga mga hitabo sa aton kahawaan. Makasiling ko gani na pwede man na, no? Hindi ko siya madumduman, may term, inabot ko madumduman ninyong hambal sa inyong mga lola, ano makita sa kalangitan, ngayon na basta Christmas star na siya, no? Ining kanami lang gid. Kaya nga, matiming man ina sa umpisa sang 9 days nga novena kag misa para o kon antes sang pagkatao ni Jesus na. So,
once lang siya in every 800 years kung makita naton sa kalangitan. So bantayan nato ni natin sa mga kauturay naton nga nagaupod sa FB Live, makita ninyo dira sa aton screen kung anong ginitawag nga Christmas star. Do makita ta daw siya balang nagapanguna nga star nga nagaguide sa dumduman nga amo ang nagagiya sa 3 ka mga hari nga magabisita iya kay baby Jesus na do something nga amo sina ako na lang na ighalangop na. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Ari anay na sa aton mga kauturan dira nga karon nga Paskwa masako ang gastuhanay, may epekto pa sang pandemic sa iton sang coronavirus, nagapamigado ang tanan pero hindi ta makita ano. Pero kung ikaw yung nagapakinahanglan kwarta para sa imo negosyo, Sample Plus Gold. Angel Ping, Soperales Placido, good afternoon. Myla Diquito, mayong hapon man. Angel Ping, watching from Singapore. Na? Angel Ping, Soperales Placido, thank you. Good. Feby Habagat, mayong hapon Tito Wilma, East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Salamat, Gid. Carl Neil Ron Manaay, Aguarenzi family, ginatamyaw ni Tuto Carl. No? Salamat, Gid. Kay Luis Gonzalez, salamat man. Artin Aliling, from Imos, Cavite, thank you. Hinidino ka din sa akon sa batchmate. Good afternoon sa imo, Jean. Good afternoon, Welms. Kay sa batch 78 sa Bata National High School. Harlene Arisgado, mayong hapon, Tita We, watching here from Porok Sumil, Barangay Bata. Harlene, kamusta lang nining? No? Salamat gid kang mayong hapon. Reaction ni R.R. Montuad hinyo sa iton sini ginbasa kaina nga mensahe bala na Anthony hindi mawad-an sang paglaom kay sa pihak sang kasakit kag kabudlay maglipas ang pila ka dekada ang dugo magapanalay ba. Sagad si mo ba ang imo amay makadumdum gina sa imo. Yes, kumpormigig ko na ya RR. Blood is thicker than water. Magpangamuyo ka, Anthony. Ari ako nga imo abyan. Wow. Salamat. Chat me. Ang hambal ni RR. And the Gene Officer, Tito Wet monitoring always. God bless us. Love you. Advance Merry Christmas. Likewise sa imo, Gene Officer. Maria Teresa Hofalinia, good afternoon. Tito Wilma, Action Radio. Salamat, Gid. Kay Danilo Ferrell, monitor lang kami sa program mo, Tita. JLN Copy and Print Services diri sa Aurora Building sa Mandalagan. Salamat gidira sa inyo. Kay Warren Villaro Morata,
Oh, isa ni siya ka money trading. Relax ka lang dato, ha? Okay. Pa-shout out sa mga naminaw diri sa Agbulod, mga Gabas Boys. Salamat gid. Luvis Minda Bonhibod, salamat man. Rizali, mayong hapon sa imo. Salamat gid sa inyo nga madamo. Damo gid tawe. Kag Veronica Santillan, Manukan. Kag kay Cristina de la Torpalaran, kay Luis Gonzalez, Carlnir Ron Manaay, salamat gid sa imo. Kag yes, Jade Villegas Duran, Maria Teresa Hoffelinia, Rian Montesa, thank you gid. Mary Rose Namo Labrador, salamat man. Hi, siling ni Inda Veronica Santillan Manukan. Siling niya, hi. Okay, hello. Dira sa imo. Relax lang. Pag may time, balik pa karon si Tito Vilma. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o Okay, happy birthday sa atong tanan nga mga celebrators karon nga adlaw December 9, 2020 sa mga ginpangtamyo naton kagina sang ila sini mga kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday sa inyo tanan. Kag syempre happy birthday man kay Signet, boss si Signet. Signet, happy birthday, no? Kay Signet Robles Maghari. Madamo gid nga salamat sa imo Signet. Kag happy birthday sa imo. Enjoy mo gid ang imo iya nga celebration karon nga adlaw. Okay, kay Bani Yuki, happy 3rd birthday man. Kag sa iban pagid neton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sa ila kaadlawan, happy birthday and God bless you. Horoscope na para karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 9, tuig 2020. Una-una ito ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius ang ini mga nataon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius, ano man ang imo inagyan or ano man ang imo eksperyensya nga inagihan, magaserbi ina nga liabe o kon rason sang imo kalipayan. Natalana na ang nanarisari mo nga kadalagan bilang bunga naman sa imo pagpaninguha kag pagsakripisyo. Pero kung kapuyon ka, hindi man malain na magpahuway, kag amo naman liwat ang pagbaka-baka. Ha? Maswerte mo nga mga numero 4, 22, 32, 46, 51, kag 20. Electric blue is your lucky color. Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang tanan nga nagkalatabo epekto ina sang desisyon nga ginhimo mo sa nakaligad. Halungan mo ang pagsalig nga ginhatag sa imo. Kag pasalamat ikaw tungod nagaayo ang imo kita. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 15, 25, 37, 41, kag 52. Lavender is your lucky color. Yes, Aquarius, ang mga Aquarius, amoy ni mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18, mag-relax ikaw. Kinanglan mo man ina. Tungod nga, makita mo gid na ang imo ginapangita na misplace mo lang ng imo ATM card, kung ara gid man siya. Ang imo na ba siya gano kung ang imo panagupnop, amo na magatudlo sa imo kundiin. Kag syempre, amo man ina magatudlo sa imo maayo nga pala abuton. Mga maswerte mo nga mga numero Aquarius, si Ace 15, 23, 35, 50 kag 41. Mustard yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tubto Marso 20, madasig ang dalagan sang panahon. Magabag-o totally ang kabuhi mo Pisces. Sige lang. Padayon na lang kay magapadayon man ang pag-abot sang grasya sa imo kabuhi. Mga maswerte mo naman nga mga numero, si Ace 15, 45, 28, 35, kag 42. Vermilion red is your lucky color. Aries, sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19.
Ang alignment, mandate ina sa imo himuon angot sa mga bagay-bagay nga gusto mo man matabo bala karon nga adlaw, suno sa imo na batyagan. Hindi ka magbatsyag sang pagpangduha-duha. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 35, 12, 45, 21, kag 50. Evergreen is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, tanan nga nagakatabo paborabli sa imo karon nga adlaw Taurian. Problema mo ay kadlawi lang ina. Kay nga may solusyon gin nga mag-abot para dira. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 43, 11, 54, 35, kag 21. Hot pink is your lucky color. Alas 2:50 Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian ang unang bahin sa pagbasa sa nga aton tanan nga mga horoscopes sa mga nabilin relax. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Life extend. Rosalie Anturin Navales Rojo. Mayong hapon man sa imo. Salamat. Homa Lumina, mayong hapon. Yes, Miss Heaven, thank you, kid sa imo. Rosalie Veronica Pagid, salamat man. Kag, Ma'am Elizabeth, thank you, gid. Ma'am Elizabeth Maleke Gamales, salamat. Nining mo pra sobre Vega Valencia, yes, salamat man sa imo. Kay Melanie Soberano, Manapaw Almohea Regine, Ayeng Mayordo, kay Philip Laurente, Mayla Dikito, salamat man kay Nunoy Tajones, Francisca Poso Madarazo, Jimmy Caniedo, kay Munina Ibanez Dihilio, salamat man Belly Ryan, kay Dada Abrasado, kay Pigaw ka, kay unique nga account name, no? Pigaw ka, kay Christian Roa, salamat man. Salamat gid sa inyo tanan. Dali lang gid. Kag, yes. Kay Annalyn, kay Alma Gonzalez Posisyon, mayong hapon. Alma Gonzalez Posisyon, kamusta lang? Kay Miss Jane, Candido Hildore, kay Nanay Pert dira. Ara, pamati gid sila. Okay. Kag Ronski Dinoy, salamat gid. Ara man, Perte. No? Sister ni Nanay Girum. Happy birthday sa imo. Tia Meli, happy birthday sa Sagay City from Dinoy family. Kay Erwin Gonzalez, ara lang sila, gapamati, gapangapi. Ako yung imagine ta na lang kamo dire sa may Maal Public Market. Erwin Gonzalez, upo na sila nanday Inday Giselle Franco, na? Sila nanday Kuko. Salamat gid sa inyo. Okay, thank you gid. Ara pa dahil lang. Good afternoon, Ma'am Wilma. Hindi ka live streaming. Ari ko office, wala ko diri radyo. Sige ko search, basi wala diri signal sa Hall of Justice. Why mi ara Basi yahina ang imo dira connection, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Well, anyway, thank you, kid.
kay baby girl Jessie Marie Haniva sa iya 13th birthday today. Happy birthday sa imo. Kag kay Janet Espiliogo. Happy birthday man sa imo. Toto Philip Canalonzo gay mayong hapon. Salamat gid. Padayon anay si Tita Wilma sa pagbasa sa aton mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Ari na kita sa Gemini. Ang mga Gemini nitaw Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Wow, ara ikaw Gemini sa karon sa makabig naton perfect time sa imo balatyagon. Nga sa diin masarangan mo nga ma-focus ang gusto sang imo balatyagon para imo inamangkon. Maswerte mo naman nga mga numero 15, 22, 51, 32 kag 40. Coffee brown is your lucky color. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ano ba tiyagan mo ya karon nga adlaw? Mangin mamag-an ang tag sa katrabaho mo. Kag tungod man sina, magapabor ang sitwasyon sa imo pagpaninguha. Imo naman mga maswerte nga mga numero 3, 21, 52, 10, 30 kag 45. Ivory white is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo, mga nataw, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mabatyagan mo karon nga adlaw ang epekto sang imo manangin desisyon na migid ang imo balatyagon karon nga adlaw sa nagakatabo sa palibot mo. Gani padayuna ang happiness sa kabuhi mo. Para maswerte mo naman nga mga numero 6, 42, 11, na 26, 52, kag 31. Sapphire yellow is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman, mga nataw Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ang tanan magamatuod. Maayo ang magagwa sa kabuhi mo kon mangin maayo ka man sa imo isig kapareho. What silingon na gets mo na, Virgo? Maswerte mo nga mga numero 7, 25, 15, 34, 45, kag 53. Basil green is your lucky color. Libra, ang mga Libre na tao, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Wow, master of creative expression ikaw sa imo negosyo, Libra. At kung tanawon, from nothing, you have something. Gani, congratulations sa imo. Padayon na ang maayo mo ginahimo. Kaya maswerte mo nga mga numero 8, 35, 52, 13, 22, kag 43. Cherry red is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, tanan mo nga wish maangkon mo. Dala na dira ang matudtuod nga katuyuan sa imo kabuhi, ang purpose ng imo life. Feel mo subong adlaw, emotional ikaw. Relax. Maswerte mo nga mga numero 4, 13, 26, 32, 40, kag 53. Cinnamon brown is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw, Miyerkules, Disyembre 9, tuig 2020. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo sang orasyo ang perata, batok sa COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kag sa palang ganito nga mga tagpalamati, magdamo gini salamat. Salamat sa padayon ninyo paupod kay Tito Wilma teg sa kahapon sa pagpangamuyo angot sa ginaitubang neton nga COVID-19 ang pandemic. Pero syempre sa siningabahin, wala na sang panahon pa si Tito Wilma Pasansya gid sa wala neton malabutan. Kay Ella Natibuok Ighina, salamat man. Magpaalam na si Tito Wilma, ang eton Bible verse for the day, halin sa Romans chapter 8 verse 14. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. I can't say goodbye. Salamat, Gid! Buwas na naman, standby sa metahong mga drama, mensahe sang paghigo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I would die deep in the Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,